So ginapanginbulahan naton si Father Jude sa iya nga pagbaton sing malipayon sini nga assignment niya diri sa Kamaka. Kag amulang giding parokya sa Diocese sang Kalibo nga ang patron Pinoy gid. Sariling atin. Kagani dako ang panghangkat sa aton diri sa sining parokya nga nasakpan sini nga dapat tagaan naton sang tuman aton gidyang dunang karakteristik bala kinaiya nga Pinoy nga pagpanaksis ang aton pagtuo. Nga kung nagasiling kita nga only in the Philippines, masiling ka only in Kamaka, no? Makita ninyo ang sahi sang pagpanaksis ang pagtuo nga katulad sang halimbawa ni San Lorenzo. Kag ina tungod sa inyo kooperasyon sa inyo pari nga after sini iga-install sang aton mahal nga obispo Bishop Cor, no? Pangamuyuan naton siya kag pagaupdan naton siya nga sa iya pagpangulo sini nga parokya. Malayo ang malambutan sini nga parokya. Ginbasa ko ang inyo nga vision mission, matahom ang inyo vision mission. Luyag gid ninyo magpalapit sa Dios, no? Paagi sa mga sakramento, sa pulong sang Dios. Kabay pa nga sa inyo pagkooperar, no? Maalambot ninyo ina nga handom. Kag kabay unta nga si Father Jude mangin tanda, mangin pasalig permi sa aton tanan nga taga diri sa Kamaka, nga ang Dios wala nagakalimot sa aton, nga ang Dios nagapalangga gid sa aton. Kay tagsa ka makita kita gani nga pari nga nagaalagad sa aton komunidad, ina permi nagapahanumdom sa aton nga ang Dios wala gid nagakalipat sa iya saad, nagatuman gid sa iya nga mga ginsumpa sa aton. Kag ang pari amo ang nagapahanumdom sina sa aton, ang iya presensya, ang iya bugos nga kabuhi nagapatimaan pirmi sa aton sang pagpalangga sang Dios sa aton. So kabay pa nga muna ang ministeryo, ang presensya ni Father Jude diri amo na pirmi ang mabatsagan ninyo nga ang Dios gapalangga sa inyo, nagatatap sa inyo. Kag sa iya man pag-alagad sa inyo, kabay siya mismo mapabakod man sa iya nga pagtuo kag pagkapari. Matagaan pagit siya sa inspirasyon, kabakod nga magpangabudlay para sa ginharian sang Dios.